Check yaron man ang weather conditions antes mag-drive. Nakahibalo-bala kamo nga ang tuman nga screen time ang makatuga man sang obesity. Ang passive nature sang tuman nga paggamit sang digital device ang makatuga agud magnubo ang aton oras para sa physical activity kag exercise. Ini ang naga-contribute man agud magdugang ang aton bugat, ilabi na kung kita ang naanad nga magkaon sang snack samtang nagababad sa screen. Kasunod sa obesity amo ang risgo sa mga chronic diseases kaangay sang type 2 diabetes, heart disease kag cancer. Santo sa research ang pagbabad sang malawig nga oras sa pagpungko kag paggamit sang digital devices ang magapasaka sang insulin kag blood glucose levels kasubong man makatugas ang pag-accumulate sang tambok sa aton nga bloodstream o kon kaugatan. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na Bacolod #1 Bas Paradyo Bombo. Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw ag mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka bala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sili nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Mga misteryo sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Katapusan niya bahin sa katong sugilanon sa ton palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Nagyuhom sa sakon? Samtang ginahapulas niya hiyat dyan? Kadasig ang iya mga kuko, kalagba kang nagagitom, kagamuman ang iya bibig, kagaluy na sa iya mga tiil, may nagakamang nga mga ulod kag mga insekto. Kalain tulokon, nagaamat-amat damo ang mga ulod nga nagagwa pasulod sa yalawas. Nagadamo nga nagadamo. Mario. Hindi! Mario. Hindi! Hindi ka si Jenny. Gamay pa ang tiyan mo sa to. Kag madugay na siya kapatay. Lo! Hindi siya si Jenny. Tulukan siya sa Mayo. Anong ginapanghambal mo nga litsika, ha? Lo, kukuan. Halin! Sa wala ko pa ikaw mabakol siniginauyatan ko. Kung sino ka man, maghalin ka. Hindi paggamita si Gine. Halin na! Maligaw ako! Wala akong maigo. Dira ka na, Lo! Aki katama si Lolo sa akon. Kagamuman ang among babae. Kagdako ang posibilidad. Nga siya man ginakuno-kuno nga may anak nga tiyanak. Oh, Diyos ko. Hinalila ko nakabatsag sang kahadlok. Hinalila ko Stop! Agoy. Hindi. Nakadasma ako. Mabangon ako.
Dayon ako sa pagdalagan. Kinahanglan nga makapalagyo ako diri. Kinahanglan din. Ah! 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 Ano pala ini? Kaila pang dalagan ko? Apang nausula ako magbalik-balik sa isa ka lugar? Hindi ko matultulan ang dalan pabalik sa mayor nga dalan. May ka panawag sa akon. Kakilala kong tingog. Ano pala kinanglan mo sa akon? Dapat lang nga mapatay ang kasupong mo. Kaya ginagamit mong nawong ni Jeannie. Baliktun ko siya. Uy, Diyos ko! Kalahoy isang dagway niya! Kalahoy isang dagway niya! Nagangisi siya! Samtang ginahapulas niya ang yatyan! Ano ina? May nagtuslok sa yatyan! Kag nagisi ang yabayo! Kagara! May lapsak nga nagwa! Nagtulog sa sakon! Kag padayon niya nga ginawa ang tiyan sang yailoy! Hindi! Ang tiyanak! Aki siya sa mga lalaki. Kag sigurado nga ang babae niya ini ang ginasugid nga bata niya diri sa kakahuyan. Sa malain nga palad, diri man napatay. Kag tungod hindi maglinong nga yakalag, nagkapamatay siya sa mga lalaki. Kag ginaotdan niya inis ang kinatao. Wala ako sa sala sa imo. Malain ka man kasubong nila. Gani maaguman mo ang naaguman nila. Kuga niya ako. Ako makagitawa. Din ako. Nong? Maayo ka nakabugtaw ka na? Mister? Oo, Nong. Ari ka sa ospital. Ospital? Oo, Nong. Nabala ka kami nga kagabi. Wala ka makapauli. Gani nagpangayo kami sang bulig sa barangay. Kag nasalapuan ka sang duha ka tanod, nga wala sang pangalibutan sa may kakahuyan. Kag duguon ka pa. Amo ato nga gindali-dali ka dala diri sa ospital. Ano blang natabo, Nong? Nga dito ka nakalambot sa may kakahuyan. Ari na ako sa balay. Kag makita ko diri sa uluhan sang kama. Ang laragway namo ni Jenny sang una. Sang panahon nga malipayon pa kami. Apang subong.
Wala na sang panahon nga mapabalik pa ang nakaligat. Wala na siya. Kag ako, bisan buhi, magapabilin nga inutil. Tungod utod na ang kinataho ko. Ayan. Ginhungod sa nga mo nga babae nga buhion ako. Agud tub-tubuhi ako. Hinulsulan ko ang ginbuhat ko kay Jenny. Paano na ako subong? Wala na ako makahibalo. Kung may babae pa, mabaton sa akon. Karon nga inutil na ako. Jenny, patawara ako. Ginahinulsulan ko na ang nabuhat ko sa imo, Santo. Nagahinulsul na ako. Ba, si Sak? Siyang nagapanawag nga ini ah. Sabton ko. Hello, Sak! Nakapanawag ka man. Tito, hindi ka lang magpahinali ha. May malahin ako nga balita sa imo. Ha? Ano balay na? Nasunog ang balay ninyo, Tito. Ano? O Diyos ko. Si Krista, ang akon anak. Arab lang sisang nasunog ang balay. Oo, Tito. Kagbayo lang. Kaya nakapanawag na sang bumbero ang mga kasilingan. Gani na patay na yun ang kalayo. Kag nahingagaw dala si Krista sa hospital. Ano? Nga. Ato siya sa sulod sang kwarto niya sa matabo ang sunog. Kag suno sa nakakita, sa kwarto niya naghalin ang sunog. O Diyos ko. Kamusta nga akon anak? Kakakon, wala pa ako sang update. Kaya ginatipan pa siya sang doktor. Kag grabe yung mga paso niya sa lawas dito. Kaya ang iyan hawong, amugid ang natamaan. O Diyos ko. Ang akon anak. Sak, palihog. Hindi pagbayai si Krista dito sa ospital. Kaya subunggid, mapauli ako. Dira ako madiretso sa ospital. Di na si Krista. Wala pag matapos ang pag-atipan sa iya sa mga doktor. O Diyos ko. Hindi na ako makahulat nga makahibalos ang kaimtangan niya. Gusto ko nang makita ang iya sitwasyon. Ang mahyo pa, mapa-reserve lang kita sang pribado nga hulot dito para sa iya. Sige, Sak. Ikaw anay bahala, ha? Kay mahulat lang ako diri. Tubtob nga makatapos ang doktor sa pag-atipan sa iya. Ari na si Krista sa iya pribado nga hulot. Kag naluhoy ako sang kaimtangan niya. Halos naputos ang bindahi ang bilog niya nga lawas. Pati ang iya nawong. Nagmuklat ng iya mga mata. Nakabugtaw na siya. Krista, anak. Si Daddy. Makita ko siya. Kuno mo, buhi ako. Wala ako madala sa pagkasunog sang balay.
Anak, hindi ka magibi. Luwas ka na. Nakahibalo ako ngayong nabundayan ka sa paghambal. Tungod sang kahimtangan mo. Gani magpahuway ka lang, anay, ha? O galing na lang kita masugilanon kung mag-ayo na ang sitwasyon mo. Suno sa amay ni Krista. Makagwa niya sa ospital. Makaligan ng pila ka simana nga pagtinir niya dito. Sigurado nga mangin malaway na siya. Tugod baka angkon na sang pinalian ng naong niya. Kagang malain kung nagkiwi na ang dagway niya tugod sa agis ang kalayo. Kung sa bagay, wala na ako sang labot dira. Total, nagkapaayaw naman ako sa katahom niya sa to. Wala na ako sang labot dira. Krista, anak. Subong na hokson ang bindahi sa lawas mo. Amo man sa imo naw. Oh, Dad. Mas mayo. Tangad. Gusto ko makapuli. Anak. Ining ipahamtang lang ang buot mo. Pagbatunas ang hugot, ang anuman nga makita mo kapag bagos ang lawas mo tungod sa mga sunog. Handa na ko, Daddy. Kanmay mo. Pagkatapos magkuhang pinday sa lawas ko, mabuli kita yun. Makita ko diri sa espeho ang nawong ko. Kalaw ay tulokon. Nagkiwi ini. Kagang ako ni sa kamata. Nalusok. Kagang nabilin. Nagapuslo. Kalaway sa akong tulukon. Krista, anak. Mama, Daddy. Ayan. Amo na ning kabayaran sa nabuhat ko. Sala? Anong buot mo silingon, iha? May sugid ako sa imo. Habang ang test na nagdaga pa ngayon nakadaan ako sa pasaylo sa imo. O Diyos ko. Nabuhat mo, ina, Krista? Nagwalagan ako na Daddy. Habang ninanunsulan ko na ina. Malaway ko nga nawang ini. Makapanamdam siya kung hinangin kriminal ako. Kakagalingan ko anak. Mga linong lang ang balikyagon ko. Patay na ako.
kabiyan. Dili natapos na itong matahong kasaysayan di sa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Radio Bombo! Ang hair fall o kung pagkaunod sang buhok. Ang hair fall ang isa sa mga problema sa mga babayi. Ini ang masami nga nagaka-eksperyensyahan kung nagapanghusay ukon nagapaligo. Paano ini bala matapna? Likawan ang mga hairstyles nga nagabutong sa buhok kaangay sang hugot nga pagpamungos ukon hugot nga braids. Likawan man ang mga hairstyling tools nga may mataas nga init bangod maka-dehydrate ini sa hair follicle kag ginahimo sini vulnerable sa damage. Ang buhok ginadumilian ang paggamit sa mga kemikal sa buhok o kunang pag-bleach sini. Ginarekomendar ang paggamit sang shampoo nga mild kag nagakadapat lang agud magkakas sang higko sang excess oil. Kung magpanghusay, magamit sang mahumok nga brush nga himo sa natural fibers. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi?
Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Sino ang dapat magpa-test para mahibaluan kung ikaw ang may HIV? Suno sa US Preventive Service Task Force, dapat magpa-test para sa HIV kung nagaedad sa masobra 15 anyos. Ang tanan nga mga kababaynhan nga nagaedad sa 15 anyos pasaka ang kinahanglan nga magpa-test bisan ka isa lang. Sa subong, wala pa sang bakuna nga makatapna sa HIV. Ang bakuna ang pinakamaayo nga pamaagi nga makatapna sang balatian nga makuha sa iban nga tawo kangay sang measles, mumps, o kon polio. Sa karon may yara sang ginpatigayon nga pagpanalawsaw sa sulod sang 20 anyos, agod nga magtukib sa mga epektibo nga bulong para sa HIV. Ang HIV isa ka complicated virus. Nagalain over time gani nabudlayan ang mga researchers nga mag-develop sang bakuna agod matapna ang HIV. Road safety tips suno sa Centers for Disease Control and Prevention. Madamong nagaplano nga mag-long ride. Gani yan ang pinaka mga road safety tips suno sa Centers for Disease Control and Prevention. Tsekyaron ang salakyan o kung motorsiklo antes ka magbiyahe agad ka masiguro nga nakondisyon ini. Hindi mag-drive kung yan sa idalong sang impluensya sang alcohol o kung drugs. Hindi man pagpahanugutan nga mag-drive ang miyembro sang pamilya kung nakainom ini sa makahulubog na ilimnon. Kung ikaw ang nakainom sang alcohol kag nakainom sang anuman nga bulong nga nagapalingin sang ulo, hindi mag-drive. Sa baylo, magtawag sang taxi o kung makisakay sa mga kakilala, agod nga maprotektahan ang kaugalingon kagiban pa sa dalan. Likawan ang mga distractions samtang nag-drive kangay sang paggamit sang cellphone, agod mag-text, email o kung mag-access sa social media. Ang pag-send o kung pagbasa ang makakuha sang atensyon sang driver sa dalan sa sulod sang pinakasegundos kung sarin mahimo makatugas sang insidente. Ang hilway nga
mag-drive ang nagakinahanglan sa full attention. Check yaron man ang weather conditions antes mag-drive. Nakahibalo bala kamo nga ang tuman nga screen time ang makatugaman sang obesity. Ang passive nature sang tuman nga paggamit sang digital device ang makatuga agud magnubo ang aton oras para sa physical activity kag exercise. Ini ang naga-contribute man agud magdugang ang aton bugat, ilabi na kung kita ang naanad nga magkaon sang snack samtang nagababad sa screen. Kasunod sa obesity amo ang risgo sa mga chronic diseases kaangay sang type 2 diabetes, heart disease kag cancer. Santo sa research ang pagbabad sang malawig nga oras sa pagpungko kag paggamit sang digital devices ang magapasaka sang insulin kag blood glucose levels kasubong man makatugas ang pag-accumulate sang tambok sa aton nga bloodstream o kon kaugatan. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakahibalo-bala kamo mga kabombo nga may kaangtadan man sa depresyon kag kasubuang kakulang sang tulog. Kung kulang ka sa tulog, naganubo man ang neurotransmitter sa utok. Matalupang dadaman nga madamo sa mga pamatanon sa subong henerasyon nga masami nagapulaw ilabi na sa pag-atubang sa Paradyo Bombo! Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigug mga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot o kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampan. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan,
Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kamusta naman mga palangga namon nga tagpalamati? Sa adlaw nga ini, isa naman kasulat ang aton basahon, kag ang aton tagpasakop, nagapatawag lang sa ngalan Tyron. May kahagugma siya sadto nga tawgon lang naton kay Cecil. Madamo ang nagasiling nga grabe ang sex appeal ni Tyron. Gani madamo man nga mga babayi ang naluyag sa iya. Gani wala na siya nabudlayan sa pagpangaluyag sa mga babayi nga naluyagan niya. Isa na diri si Cecil. Diri sini nga bahin magasugod ang kasaysayan sa pagigugma ni Tyron, nga iya man ginpasakop, kag aton man hatagan sang kabuhi. Diri sa aton palatuntunan. Once there was a love, sa kasaysayan, hinulsulan ko man. As my life goes on, I know I will love someone new someday. Tyron, saan ako makasiguro nga ako gilang babae sa kabuhi mo? Nagaduda ka pagali sa akon? Amo nagidbla ako sinaka-playboy sa panulok mo, ha? Kwan, nagkapaniguro lang ako, Magbati ka, Cecil. Wala na ako sa nubya, subong. Gani atagi ako sa tsansa. Ati, sige na lang gani, Ginabaton mo na bla ako? Oo na, Ha? Yes! Yes! Madamo gin nga salamat, Cecil. Madamo gin nga salamat. Tyron, nagos mo ako? Uy, ako. Sorry kita. Hindi ko lang mapunggan ang kaugalingon ko sa kalipay. Do sa manul ka? Damo ka na sa nanobya sang una, pro. Pero lain ka gidya sa ilatanan niya, day. Ma, pwede ko kapangayos ang extra money sa imo? Sang san-o talang ka ginatagan? Ginaano mo ang kwarta mo? May date ko, Abima mo. Nakahango pa man siguro. Halin sang una, nagakagastuhan kagid sa mga nobya mo. Natural man lang naguro, ma. Kahuluya man nga sila pang magasto sa akon. Kahuluya na iya kay Cecilia. Kung hindi ako magsala, bag-o naman siya. Sala ko na bala kung damo nagalaga sa akon, ma. Hindi ko ya pareho kay Manong nga, engineer na tuod. Pero ni isa ka nubya. Wala. Man torpe. Inalibak mo naman ko, Tyron. Nabatian ko, kid. Ay, ari ka gali, Nong? Hindi mo kuya paparihon sa imo. Nga ginhampangan mo lang mga babae. Ginampangan man. Wala
Palagpat lang pala si Manong mo. Abi husto na ina. Karon malalisay naman kamo kadua. Oh, Ari. Ari ang kwarta nga ginapangayo mo Tyrone, oh. Oh, kuhaan na ini. Kag maglakat ka na. Tyrone, mapauli na ta ah. Kapoy na ako sang libot-libot sa kundiin. Natakaan ka na mag-upod sa ako now? Wala ah. O galing. Kagastos ang opisyo nato niya ini. Mamahaw ta. Tapos matanaw sang sini. Tapos mas snack naman kita liwat. Di ano ginaiyaw? Pareho pa man lang kita nga estudyante. Nagasalig sa kwarta sa mga ginikana naton. Wala na iya kaso sa parents ko ya. Nakangop na sila ya. Nahuya na gani ako sa imo eh. Inising ko. Wala gid ako isang gasto. Daw sa iban ka bala mo. Karam lang tamba pauli ah. Wala pa gani kumayawan sang upod sa imo. Wala mo gid ginadala dira sa balay ang sisel nga ina. Hindi ka magkabalaka ma. Ipakilala ko gid sa inyo tanan. Pati ano? Katapusan na balay na siya? O kun isa man lang siya sa mga koleksyon mo? Ma, kung magambal ka bala, daw sigurado kag inyong ginampangan ko lang si Cecil. Palangga ko na siya ma. Amo man ina sang una ginambal mo sa akon? Sa mga ex-girlfriend mo? Palangga mo sila? Te? Di inas na subong? Naglawi ka mo? Wala. Ma, amo ginaiya kay nagapili man ko sang the best mo. Ay, ambot sa imo, Tyrone, ah. Ano pagid ayan kung may kaugalingon na kamo nga trabaho? Kag sweldo? Ha? Halos siguro ang tanan nga babayi, gastuhan mo. Tyrone, nagustuhan mo blang polo shirt ngayon niyo? Bago na, nong? Oo ginbakal ko ni. Abi ko anay kung makaigo sa akon, hindi gali. Hindi ko galing type ang color, nong. Nga ho, okay gid lang ni. Mga bright colors yung nanamian ko. Pauliin na lang sa mga kilala mo ah. Ay, sige na lang gani. Kamahal man sini. Ihatag ko lang ni sa janitor namon. Naglain gid ang buot ni Manong mo. Kay wala mo gid ginbaton ang ginhatag niya sa imo. Kabadoy sang color, mamo. Bisan hindi ko ngayon, piliton ko gid ang kaugalingon ko. Ay, Tyrone. Halin sang una, kalayo gid sang buot mo sa magulang mo. Palangga ka niya. Pero ikaw gid yung nagasupo sa iya. Isog ka pa sa iya. Nga amo kasi na. Wala ko makaibalo, ma.
Duhagid lang kamo ka mag-utod. Do sa nagapaindisay pa kamo. Naikaigid ko blas ang abilidad sa magulang ko mo. Apang sa piyak nga bahin, nagapaumod lang si gihapon. Ang mayo pa, ipakilala ko na lang si Cecil sa amon pamilya. Kabuot gali kay Manong mo, no? Husto lang siyang magbasa sa newspaper sa sala ninyo. Wala man siya sang himuon mo. Gusto gani nila ni mama kag papa nga mga sawa na lang siya eh. Pero anhon mo kay wala gid siya sang hilig sa mga babayi. Kanugon lang sang kwarta niya. Wala pa siguro niya makita ang babae nga para sa iya. Hindi gid siya kabalo mga luyag. 29 na na. Pasi kung maunahan ko pa gani siya pangasawa eh. Makasarang ka na magbuhi isang pamilya, haw? Anong ginahimo ni mama kag papa, haw? Ay, sus, Tyron. Nagasalig ka man gihapon sa ila? Nakatapos ka na, no? May obra ka na gani eh. Kulang ganing sweldo ko sa akon. Ano abi kay kapalalagaw sa imo mo? Di ikaw man yang upod ko? Paano ka makasupot si Naman? Maayo pa nga sa inyo ka nalang matiner. Makalikaw pa kita sang gasto. Oy, Cecil, ikaw gali? Magsulod ganay? Salamat, Kidnong. Wala pa diri si Tyrone, maging kantuan. Hulaton mo lang siya. Sa din siya nagkadtunong. Wala man siya magpanugid, ha? Abi ko gani kon sa inyo. Ati, hulaton ko na lang siya, ah. Bago ka lang makaabot, ha? Sa diin ka nagkadto? Naayawan man si Cecil sa ngulat sa imo? Maayo lang kay ara si Manong mo nga nag-entertain sa iya. Naglingaw-lingaw lang kami sa mga barkada ko, ma. Nakainom ka? Makaibalo ka na mag-inom, subong? Ma, nagtilaw-tilaw lang ko, ah. Para hindi man ko bula magmanol. Abi, pagsulod na dito sa kwarto mo, kag magpahuway. Ugali nila kita magsugilanon.
makig ka sa ako na. Wala ah. Talagsam lang ko nagaupod sa mga barkada ko ah. Man gani. Wala man ako nagsiling sa imo nga hindi ka mag-upod sa ila. Naglain lang ang buot ko kay nalimtan mo nga anniversary naton kahapon. Ako pa ganay nagkadto sa inyo balay eh. Kida wala ka gid makadumdum sa akon. May plano ka man sa kabuhi mo, Tyron? Ha? Oh, Cecil? May ara man eh. Nadala man bala ako sa plano mo? Kwan, hindi pa ako makabuhi sa pamilya, Sel. Kulang kayong sweldo ko. Tungod ginawaldas mo lang sa wala sang pulos ang kwarta mo. Kag wala kasang labot kung ano man ang gastuhan ko sang kwarta ko. Wala kasang labot sa mga butang nga gusto ko himuon. Nubya ta lang ka. Kag hindi ko pa ikaw asawa. Tyron? Bahay na lang si Tyron ah. Pero ka wala pa na sa malutas eh. Nagalain lang ang buot ko nung wala gid siya nagaseryoso. Abi niya, teenager lang kami gihapon nga duha. Hipos na. Hindi ka na magibig. Kung supukon mo siya, madugang lang kalain sa buot mo. Nakaibalo man ako nung kung nga baliwala lang ako sa iya. Nagasalig siya nga kung mag-break-in man kami nga duha, damo pa siya sa makita nga nobya. Gusto mo na gid nga makig-break sa ako na? Bala ka. Siling ko na gani nga hindi mo na ako palangga eh. Siguro, may iban ka na. Hindi magani ko malipayon sa relasyon naton eh. Iuna gid man siguro nga makig-break na lang ako sa imo. Tyron? Do malipayon subong si Manong ah. Kag nakailis siya, din siya makadtuma. May date ko no siya. Pa? First date? Sino ayan ang date niya, ma? Nasiguro ko nga formal man ang babae nga ina. Sundon ko bi si Manong. Panilagan ko kung sino ang iya date. Plus mga restaurant ini. Dirigid siya makikita sa babae. Okay man si Manong. May test ng gali siya. Sino ayan ang babae nga ginahulat niya? Maulat-ulat na ako. Hindi man ako kitaon sa ginapungkuan niya. Oh, ato. Nagtindog siya. Nag-abot ng date niya. Wow. Siksi nga babae. Si Cecil na. Si Cecil ang date niya? Hindi. Si Cecil matuod ang date niya? Makalaan sa pamatyag ko.
Dugin tuslok ang dugan ko. Ano blang himuon ko? Nagapangimon bala ako? Kag nga sa kadamuon sa babae. Si Cecil gid. Nga! Wala gid ako maguna-una. Nga madayon na si Cecil kag si Manong. Nagpakasal gid sila. Pagsubong, may isa na sila ka anak. Kag malipayon sila nga nagaupod. Doon naghinurusol man ako. Kaginbrikan ko si Cecil sadto. Tungod subong, nabatsyagan ko nga importante manggali siya sa kabuhi ko. Hinulsulan ko man. Wala na ako sang mahimo pa. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts. Goodbye. Goodbye. Is this goodbye? I hate to say. Kag diri natapos ang kasaysayan ni Tyrone, nga yaman ginpasakop, kag aton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once there was a love, sa kasaysayan, hinulsulan ko man. Direksyon, Marnie Mungkal. Love someone new someday. Bombo Radio Bacolod. Number one! Basta Radio Bombo! Road safety tips suno sa Centers for Disease Control and Prevention. Madamong nagaplano nga mag-long ride. Gani yan ang pinaka mga road safety tips suno sa Centers for Disease Control and Prevention. Tsekyaron ang salakyan o kung motorsiklo antes ka magbiyahe agad ka masiguro nga nakondisyon ini. Hindi mag-drive kung yan sa idalom sang impluensya sang alkohol o kung drugs. Hindi man pagpahanugutan nga mag-drive ang miyembro sang pamilya kung nakainom ini sa makahulubog na ilimnon. Kung ikaw ang nakainom sang alkohol kag nakainom sang anuman nga bulong nga nagapalingin sang ulo, hindi mag-drive. Sa baylo, magtawag sang taxi o kung makisakay sa mga kakilala agod nga maprotektahan ang kaugalingon kagiban pa sa dalan. Likawan ang mga distractions samtang naga-drive kangay sang paggamit sang cellphone agod mag-text, email o kung mag-access sa social media. Ang pag-send o kung pagbasa ang makakuha sang atensyon sang driver sa dalan sa sulod sang pinakasegundos kung sarin mahimo makatugas sang insidente. Ang hilway nga pag-drive ang nagakinahanglan sang full attention. Check yaron man ang weather conditions antes mag-drive. Nakahibalo bala kamo nga ang tuman nga screen time ang makatuga man sang obesity. Ang passive nature sang tuman nga paggamit sang digital device ang makatuga agud magnubo ang aton oras para sa physical activity kag exercise. Ini ang naga-contribute man agud magdugang ang aton bugat. Ilabi na kung kita ang naanad nga magkaon sang snack samtang nagababad sa screen. Kasunod sa obesity amo ang risgo sa mga chronic diseases kaangay sang type 2 diabetes, heart disease kag cancer. Santo sa research ang pagbabad sang malawig nga oras sa pagpungko kag paggamit sang digital devices ang magapasaka sang insulin kag blood glucose levels kasubong man makatugas ang pag-accumulate sang tambok sa aton nga bloodstream o kon kaugatan.
Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may kaangtadan man sa depresyon kag kasubuang kakulang sang tulog. Kung kulang ka sa tulog, naganubo man ang neurotransmitter sa utok. Matalupang dadaman nga madamo sa mga pamatanon sa subong henerasyon nga masami nagapulaw ilabi na sa pag-atubang sa gadgets. Bangod sa kakulang sang tulog, masami nagaapekto naman ini sa ila batasan kung sariin sila masami irritable, restless kag frustrated. Sa tion nga hindi mahatag ang gusto sa mga individual nga kulang sa tulog, masami grabe naman gilayon ang reaksyon sa mga ini bangod luyag nila ang instant leisure. Nagatuga man ini sang hindi violent nga mga pagginawi kaangay sang pagpanigarilyo. Masami nga pagpahubog kag pag-engage sa premarital sex nga masami nagaresulta sa teenage pregnancy. Mahapos lang ang paghambang nga magtulog sang husto. Apang mabudlay himuon. Gani dapat likawan ang pag-inom sang mga sleeping pills kag maghimo na lang sa mga non-pharmaceutical nga pamaagi kaangay sang sleep hygiene. Ginpanugyan ang pag-exercise apang paandam ng sini nga likawan ang golpeada nga exercise nga makatuga naman sang pagpananakit sang lawas. Madamo sang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang mo. Paradyo Bombo. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, ngaging kalimtan, apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Ang manunupli. It's true what they say about losing someone. Yet deep in your heart, she's not really gone. The harder I try taking you off my mind, the closer I get back to you. We have time to discover ourselves and endure the pain
that we shared, keeping our love secure. You know how I tried, making things work out right, but somehow love just slipped away. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ang manunupli. There's a longing in my heart that just wouldn't die, to hold you close in my arms, not letting go for a while. 'Cause after all these years and after all this time, I find it hard to understand why until now this heart could never say goodbye. Lolo Pedring? Ikaw gali, Paulo? Olo, ginsuguran ko ng pagpangita kay Eva. Salamat. Lo, wala ka bala sang laragway sa babae ngayon, ha? Wala. Wala ko sang retrato niya. Apang ang iya dagway, matahom, kag mabuot siya. Daw sa may kaanggid siya kay Pandora. Kay Pandora? Oo. Amoy nang nagsulod sa akon ulo. Sang makita ko si Pandora. Daw kaanggid siya sang Eva nga ato. Amoy na kun nga malapit ang buot ko kay Pandora. Sa nadumduman ko ang babae nga ato. Ginatagan ko siya sang blanco nga tsike. Apang gingisi niya sa akon atubang. Ganigin buyayaw ko siya. Dito siya nag-aistar sa banwa nga ginatawag San Roque. Apang wala na siya dito. Kag madugay na ato. Amoy la ang masugid ko sa imo, Paulo. Nakaibalo ako nga mabudlay ina. Bangod nga wala ka sang basihan. Ang iya apelyido, nakaibalo ka bala? Wala. Wala ko sang natandaan sa iya apelyido. Mahimo nga ginsugid niya ina sa akong anak nga si Danilo. Apang hindi ako interesado. Kung hindi ako interesado, madali ako nga malipat. Amoy nang matuod, Paulo. Kagaron, naghinulsol ako kung nga nabuhat ko ato sang una. Hindi ba, Rilo? Tingwaan ko na lang nga makita kong Eva ngayon na. Tingwaan ko na lang. Ipasyar ko ikaw sa garden, Pedring. Sige, Pandora. Aba, kanami subong sang bayo nga ginasuksok mo. Bagay sa imo ang t-shirt nga maputi, kag yelo nga kulor. Salamat, Pedring. Ay, santimaan, santibakbak, iloy sang tumbak-tumbak. Kung nakita ko ikaw sa may 40 katuig nga nakaligad, hindi ka makasalbar sa akon, Pandora. Hindi sa pagpabugal. Sang akon tsimpo sang una, madamo ako sang chicks. Matuod? Mga pilas la kabilog, Pedring. Simbergwinsa. Ano sa hindi na ako makadumdum?
Pero madamo sila. Mga 7 sila kabilog ang akon na hold. Aba, amo gali Pidring? Maayo man kay wala ka madakpan sang imo asawa. Maayo ako maglubong sang akon ginamos. Pang sang ulihi, nadakpan ako ni Violeta nga nagasipit sang isa ka chicks. Kagamo ato. Naglaka ang akon agi. Uti, ano ang siling sang asawa mo? Ginabantayanan niya ako perme. Kag nauntat lang ato sang napatay ang amon bugto nga anak. Nagmasakit ang akon asawa. Ginbatyagin niya ang natabo sa amon anak. Tub-tub nga napatay siya. Kagamo atong nagbabago sa akon sang lubos. Naghinulsol ako sa akon ginbuhat. Kagamo ato. Nga ang tanan ko nga tion, ginhinguyang ko na lang sa pagpadamo sang kwarta. Kagang kwarta nga inakaron, amo ang akon langin problema. Bangod nga hindi na maghalin diri nga akon paryente. Hasta nga hindi ko sila mahatagan sang palanoblion. Apang hindi naman kinahanglan, nga hatagan mo sila sang panoblion, Pidring. Tungod malayo mo na sila kaayo nga paryente eh. Gusto ka. Apang madamo ako sang kwarta. Kag masarangan ko sila nga mahatagan bisan paano. Maalwan ka gid, Pidring. Amoy nang ila ginasaligan. Ay, kung makita ko lang ang akon apo, sa iya ko ibilin ang tanan ko nga manggad. Apang kung hindi ko siya makita, mapilitan ako nga ipanagtag sa akon mga kaparintihan ng akon manggad. Kag ang iban, ihatag ko sa charity. Ida, amo ini ning mansyon nga ginaobrahan ni Pandora? Ay, oo. Amo na ini Tia Gemma. Ay, abaw manggaranon gid gali kayong tag-iya, no? Oo, Chay. Manggaranon sila kaayo. Dali lang gid ha. Kay mabaser lang ko. Sige. Ara, nagbukas na siya. Mayong adlaw, sir? Ay, hindi sirangalan ko. Ako si Pasensyo. Boy ako diri. Kun kisa hard ni Roman, kun kisa caregiver man. Ay, maano ka mo? Mahimo pala nga mahambal namon si Pandora. Abaho? Sino ina Pasensyo? Kakwan, ining. Halina. Kay ako nang mahibalo sa ila. Ate, oo. Mahalin na ako. Maano ka mo? Paryente man ka mo ni Lolo Pidring? Mangayo man ka mo sa partida? Aba, hindi Ano nga hindi? Ang hitsura ninyo nga inaho, nga daw sa takaban, masiling ka pa nga hindi? Wala na sa ginabaton dili nga bisita? Hala, halina! Halina! Kay wala na kami sa nagapasulod diri bisan sino. Madali lang, ma'am. Hindi na gani pwede! Halina! Halin! Hala, ginsirhan kita sang gate? Wala na kita sang mahimo, Ida. Sirado na ho. Mahalin na lang kita, Ate, oo, Chay, Bo, kasuplada gisang babae nga ato ba?
Sino na siya man? Ambot Do sa akik siya sa aton, Chay. Talain gid sang batasa diya Basi bala kung ano nang nagakatabo kay Pandora, haw? Ay, hindi niya mabuhat ina kay Pandora, Chay. Dali na. Mahambalanay lang kami ni Pandora kung magkita ay na kami. Man, kundi naghalin sila. Nakahibalo ako nga mapresentar naman ato nga paryente ni Lolo Pedring kag mangayo sang partida. Baw, intuon pa nilang amo. Diday, mano to sila kuno? Mapresentar guro nga eredero Oy, pasensyo. Wala ka sang iban nga pasudlon diri bisan sino. Hindi ako maluyag nga madugangan pang paryente ni Lolo Pedring diri. Ate, hua. Sobra na mga erideros diri. Nag-aawas na gani. Kasuplada gid sang babae nga ato, no? Oo man, Chay. Wow, kanugon. Ato na kita didto, apang wala na ato nakita si Pandora. Pabay ilang siya, Jima. Kay kung magkita ay kami ni Pandora, sugiran ko siya sang natabo sa aton. Hindi na lang ida, Wala kaso, ini, Wala sang kaso. Budlay man sininggin pahimo sa ako ni Lolo Pedring. Sa ano ko makilalang babae nga ginasiling niya? Kaya wala man ako sang basihan. Ang siling niya ang itsura sa babae nga to, may kaanggid kay Pandora. Kagamoy na akong nga mamagaan gali ang buot niya kay Pandora. Apang amo lang ina. Kagsiday na naman. Nagkasagas ang presyur sa akon. Nga maghimo ako sa pagi. Nga makasal na kami katuwa. Diyo, ano gid balang buhaton ko? Ano gid bala? May isugid gali ako sa imo, Pandora. Ano'y na, Choy, pasensyo? Kay na, may duha ka babae nga nagkaredere kag nagapangita sa imo. Ha? Sino? Wala ako makapamangkot. Kay man nag-abot si Lia. Gintabog niya ang duha ka babae. Ano? Oo. Nagsiling si Lia nga ayhan. Paryente naman to ni Senyor Pedring nga mapresentar bilang iya mga herederos. Gani gintabog niya Amo gali. Ano ba lang itsura sang babae nga atunong? Ang isa may edad na. May kaanggid gani siya sa imo. Kang isa ka babae lamharon pa. Si nanay kag si Eda? Kilala mo sila? Ang mahimo nga si Eda atunong. Kagang isa, iloy ko. Ay, amo gali. Ay, nagpauli na to sila. Ay, nagakalam ginang lawas ng Lia. Tagsa nga may magkadto diri nga tawo. Ang nagasulod dahil siya ulo, ang mga basi paryente naman ni Senyor Pedring, kag mangayo naman sang parte nila.
they say about losing someone. Yet deep in your heart, she's not really gone. The harder I try taking you off my mind, the closer I get back to you. We have time to discover ourselves and endure the pain that we shared, keeping our love secure. You know how I tried making things work out right, but somehow love just slipped away. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ang manunupli ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Until now, this heart could never say goodbye. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradio Bombo!